Kauman nga mangin mas engrande at mas jam-packed sa kasadya kagitibidad ang Capiztahan 2024. Kung ipaanggid sa nagliging na tuwig, mas nakapreparar ang probinsya sa Capiz para sa selebrasyon sa kultura, kasaysayan, kag moderno nga tradisyon sa mga Capiznon. Mangin mas espesyal ang Capiztahan sa presensya sa mga Kapuso Stars. Bungod siyempre, ginbansagan nga seafood capital of the Philippines, isa sa mga highlight ang Surambaw Seafood Feast. Sa Biyernes, nag-enjoy gid ang mga bisita sa pagdilaw sa maramit nga seafoods. Sa una, isa lang ang aton buffet. Patsubong duwa na gidya ka Surambaw buffet table ang aton pwede pilahan sa aton eat all you can nga seafood feast. Because we don't want some to be left in the dark. We want everybody served so that they will know how sweet, delicious, and sumptuous our seafoods here.